Nabalaka ang prosecution sa mga social media content sang iban nga senator judges nga ginapahayag may ara na sang pre-judgment apisar nga nagapadayon pa ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Sa interview sang Bombo Radio kay Attorney Benjamin J. Tolosa Jr., legal spokesperson kag private prosecutor sang House Prosecution Panel, ginpahayag sini nga ang amo nga mga content nagadulot sang pagduwa-duwa sa publiko. Suno kay Tolosa, nagagwa ang pamangkot kung makapartisipar bala ang mga miyembro sang impeachment court sa proceedings kag makahatag sang desisyon sa issue sang guilt o kung innocence nga wala sang bias o kung wala sang ginadampigan. Wala sang ginhingadlan nga senador si Tolosa. Apang sang nagligad nga adlaw matandaan nga nagpasaka sang formal nga reklamo sa Senate Ethics Committee ang grupo sang women's right advocates, student leaders, kag civil society groups batok kay Senator Pia Cayetano. Ini ang kasunod sa ginpost sini nga ginaaligar sang mga tagreklamo nga spliced video nga gingamit suno sa ila sa pagtroll kay House Prosecutor kag Akbayan Representative Attorney Chel Jokno. Suno sa mga nagreklamo, gin-edit ang video agud ipakita nga daw kaangay nga ginako ni Diokno sa impeachment trial nga wala sang ebidensya ang House prosecutors agud ipadayon ang kaso batok kay Duterte. Samtang ginatahag ni Tolosa nga wala sila nagasiling nga nadulaan na sila sang pagsalig sa iban nga mga senator judges. Dugang sini, ginahulat nila ang sabat kag paathag sang mga nagpost kag nagalaom man sila nga hindi na ini masulit pa. May mga nakalagay ho dyan sa mga post na yan. Doon sa isa nakalagay, wala namang ebidensya pero nag-aakusa. So paano na-prejudge na? Sinabihin ng walang ebidensya ang prosecution. Doon sa isa naman hong senator judge na nag-repost ng video, sinabi naman doon, this impeachment proceedings are just waste of taxpayers' money. Nakalagay, they are futile and they were inevitably fail. Ang nakalagay pa, Vice President will be the President 2028. So parang na-prejudge na ho, hindi na hinintay na mabigyan ng pagkakataon. Hindi lang nga ang prosecution, pati depensa, magkabilang panig, maglatagan ng ebidensya. Wala na, para hong naghusga na, na walang kapatutunguhan ito. So nakakatakot ho yung ganyan. So we're hoping na hindi na ho mangyayari itong mga ganitong klaseng mga posts sa social media.